Mandatory 14th month pay para sa mga empleyado sa private sector. Ginaduso sa Senado. Bentaha ini para sa mga empleyado pero ano ayan ang reaksyon sa mga employer? Si John Sala nakatutok. Ginakabig sa Human Resource Head nga si Lina ang ilang mga empleyado nga best assets ang ilang kompanya. Gani bastante sa mga benepisyo ang mga ini. SSS, PhilHealth kag pag-ibig pati bonuses. Wala kuno sila nagakapaslawan nga maghatag. Apang sa ginaduso nga 14th month pay ni Senador Tito Soto, nagapang-alang-alang pa sila nga maghatag. Ilabi na nga wala palubos nga nakabangon sa epekto sang pandemya ang ilang kompanya. Sa subong guro sir, ang dumabudlay gawa. Pero kung magdawa-dawa na ang ekonomi, pwede na. Breadwinners ang iya pamilya si Manong Marcos. Gani ang ginakita sini sa padlaw-adlaw ang ginasaligan sa ilang mga kinanglanon. Gani kung siya kuno ang pamangkuton. Bentaha kung manginlayi ang ginaduso nga hagna. Sa sulod balay, sa eskwelahan, para mga mga expenses mo man sa imo nga pag sinarayo sa pagkabuhi la. Kin-file ni Senate Minority Leader Tito Soto ang Senate Bill 193. Nag-require ini sa mga private employers nga maghatag sa 14th month pay sa mga empleyado. Isa sa mga rason suno kay Soto, hindi na bastante ang 13th month pay tungod sang pagmahal sa mga balaklon. The intent really is to have it be given as a benefit of the private employees. This is on top of the 13th month pay to be given. Kung yan ay batas, that would be mandatory. But of course, we have to consider also na kung kaya ba o hindi ng employer to pay the 14th month pay. Suno sa isa ka ekonomista, bentaha ini sa mga empleyado apang posible naman nga magtugas ang mas mataas ka inflation sa bugos nga pungsod. Ilang taon ta naman ang ikasarang sa aton nga employers. No, hindi na sila makuha sang extra nga money nga way na plano bala. No? So pwede naman na may inflation naman, pamahala naman ng balaklon para nga maka-keep sila sang certain amount to pay their workers with that additional 14th month pay. Upod kay Romel Porquia, John Sala, 1 Western Visayas.